Welcome to Heart Stories with Kuya Pipo. Mayang hapon liwat, ka-winner, kapagyapon si Kuya Bibo sa 107.9 Winner Radio. This is Heart Stories. Isa na naman kasulat ang atong sininga tagaan sa oras sa sininga hapon. Kagang sulat, maghalin kay Vic Vic. Pero bago ta suguran ang iya sininga Heart Story, ka-winner, invite naman kamo, basi kamo may araman sa mga tagsa-tagsa ka mga problema or mga istorya nga gusto man ipautuwas diri sa aton sa nga program. Pwede nyo gini na i-share paagi sa aton sa nga Facebook Messenger. I-search lang ako sa nga page tapos i-message si Bibo. Kag kung magbuhat kamo sang sulat, ka-winner, pangabay na lang, no? Para mahapos sa inyo, kag mahapos man sa akon. Himuan nyo na sa 4 kabahin-bahin ang inyo sininga mga sulat, mga ka-winner. Kaya di ka-4 kita ka-segments, no? Nga nagbalik para tagaan sa atensyon ang inyo sininga mga heart stories nga ginapadala diri sa aton nga program. And ka-winner, isend din na sa Bibo Guapito Win Radio Iloilo. Again, BIBO GUAPITO Bibo Guapito Win Radio Iloilo, or via email sa dearheart1079@gmail.com. Kag sa subong tinion, ka-winner, umpisahan na ang pagbasa sang sulat ni Vic Vic. Maayong hapon sa imo, Bibo. Siguro hindi na ako magkuya sa imo. Kaysa pagpati ko, mas magulang ako kaysa sa imo. Nagsulat man ako kay doon na namian gid ako sa program nyo nga Heart Stories. Kahuluya, pero sige lang Mapasimpalad man ako nga mag-share kay need ko man sa pwede mapautwasan parte sa ginaproblema ko man sa subong. Tawag lang anay ako subong kay Vic Vic, hindi ina ang matuod kong ngalan. Nahuya gani ako, gani hindi ko gid mahambal ang akon matudtuod nga pangalan. Laon na ako, Kuya Bibo. 44 na ang akon nga edad. Waay na nakapamana kay ambot. Daw nawili sa mga obligasyon, hasta nga nalipat na ako ya magpamana. Pinakalimtan na galing ang pagpamana, no? Ka-winner? Well, sa pagpadayon niya, nagatrabaho siya kuno sa hardware sa isa ka banwa. Madugay na ako diri sa akon nga mga amo. Mga 14 anyos na sa sininga 2022. Bibo? Ahay, medyo kahuluya, pero ang problema ko nga ipautwas sa imo, kay ambot nga asubong nakabatsyag ako sang gugma-gugma kung sa diin nga nag-edad na ako. Ang istorya ko magalibot sa amon nga driver. Actually, delivery driver namon siya. Kag siyang nagpukaw sang nagakatulog kag nagabagtik ko na nga paghigugma or balatyagon. Grabe, nagabagtik na ganyang balatyagon ni Vic Vic. Ay ambot, kuya, nahuyagin ako kag kabay lang nga maintindihan mo ako. Kag hindi nila mahalata kung sino gid ako, kay kahuluya gidya. Pero seryoso bala, Bibo? Nadalman gid ako sa iya. Tungod sa iya nga pagpabutyag sang iya nga paghigugma kag sa dalayon nga pagdili-diskarte sa akon. You're listening on Heart Stories, and music and Heart Billionaire. Subscribe now.
Ka-winner, sa pagpadayon tayo sa ating program Heart Stories. Kaupad-gapan si Kuya Bibo sa 107.9 Win Radio, Iloilo. Sa kasugpon na sa sulat, ngaging padala ni Vic Vic, mga ka-winner. Pero bago na sa liwat, basi ka mo may mga heart stories man, may gusto man i-share, may gusto ipautuas, pwede nyo gini na ipadala via email sa dearheart1079@gmail.com or sa Facebook page ni Bibo. Kung wala nyo pa na-like at na-follow, i-like, i-follow, and then i-message na ang inyo sa inyong mga heart stories. Sa liwat, pangabay lang sa 4 na parts, no, or bahin-bahin. Cat 1, Cat 2, Cat 3, and Cat 4 ang inyo sa inyong mga sulat para mas mahapos sa akon nga maghatag sang ligwa sa kada segments nga ginabalikan naton para mabasa ang inyo sa inyong mga heart stories. I-send, no, sa Facebook messenger page ko, sa page ko gali, sa Bibo Guapito, BIBOGUAPITO. Sa kasugpon sa sulat ni Vic Vic. Siling niya, Bibo, sa pagpadayon ko pa sang akon heart story, maski ano ko kahambal sa kaugalingon ko nga hindi na ako ya magmiter sang gugma-gugma pa ya nga ginatawag. Pero do kabudlay gali pungga, no? Sang una, nakanulunobyo man ako. Kaso, ambot, daw hindi na ako kadumdum sa mga nabatsyag ko sa adto, Bibo. Pero subong ya, daw kanami isa pamatyagan nga may lalaki nga nagahatag sa imo sang importansya. Kag nagapakita nga palangga kanya. Ang lalaki nga ina, kuya, isa sa mga driver namon sa hardware sa nahambal ko na. Siya si Andoy. Amo lang na itawag ta sa iya pero hindi niya ina matuod nga pangalan gid. Kabalo ka naman. Nahuluya. Kaya tiyan mo na ning edad ko, nagsulat-sulat pa ko daya para lang sa gugma-gugma ko. Kundiin naglaon na ako, Bibo. Tagoon ta lang ang ngalan namon, kay ambot kuya nahuya gid takon. Gaintra pa kuya patuga-tugas ang sininga sitwasyon. Si Andoy, sa pagkabalo ko, Bibo, dugay naman kuno ina nga bulag sa iya nangin ka live-in. Kaya ang babae, nagupod sa iban nga lalaki, kaginbayaan siya. Mas magulang ako sa iya. 35 pa lang siya kay kag manug duha pa lang katuig sa amon nga naobrahan. Kuya, madugay naman gawa iya nga pangaluyag sa akon. Mahuya man ta sa pangaluyag ba? Daw teenager lang ako eh. Actually, okay man siya. Daw wala ka man mabatian nga malain nga istorya parte sa iya. Pareho sa akon, Bibo, libre man siya. Kagang upod niya na lang sa balay ang nanay niya. Kagang manghod niya kuno nga may bata pero wala man sang bana. Kuya, ginprang kayagid ako sina nga mga luyag sa kuno. Amo na gani nga daw botong-boto man ang mga kaupdanan namon sa trabaho. Kay hambal gani nila, nalipay gid sila kuno kun kapamana ako. Kay hindi na ako maglaon. Kag budlay kuno kun maglaon. Amo na blambal nila nga sa pilakadlaw kung igko ka kuno. Maski magtrapo lang sang buli mo waay. Amoy na nga daw kapursigido man si Andoy, Bibo, para ako ya ang amo na nga daw kapursigido man si Andoy, kuya. Pero daw ako ya ang daw nahadlok nga magsulod sa relasyon. Nagapangibabaw man ang kuya, pero Bibo, akoon ko, may ara naman ako nga luyag sa iya.
listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, pabalik diri sa ating sininga Heart Stories program. And syempre, kaupod gapon ang inyong sininga alagad, Kuya Bibo. Balikan ta ang istorya nga ginpadala sa aton sa sininga afternoon ni Vic Vic. Siling niya diri, Bibo, padayunon ko ang akon nga Heart Story. Bibo, porsigido katama si Andoy nga manginobya ako. Ginahulat niya ako permi, kag ginadulong sa amon balay. Sa ginapakita ko siguro, mabatsyagan niya man nga may balatyago na ako sa iya. Pero wala pa gid ako nagsabat sang iya nga pagpangaluyag sa akon, Bibo. Ginapangunahan gyapon ako sang kulba kag huya. Do pamatasan gid sang laon bala, Kuya Bibo. Bibo, sa tuod mas gusto ko nga mag-isahano na lang kag na-fix ko na ina sa akon nga pensar bago pa siya nag-abot sa kabuhi ko kang nagpulupabatyag. Nga siling ko, okay na ako ya maski maglaon pa ako. Ara man ang mga utod ko kag mga hinablos ko. Kag nahadlok na ako ya nga mag-entra-entra pa sa relasyon. Ugaling, do may dako naman nga, kagustuhan nga. Sabton ko kag tagaan sang kahigayunan ng akon nga tagipusuon. Kag makipagrelasyon kay Andoy, Bibo. Bibo, tungod wala pa ako desisyon. Kag daw wala man siya patod sa akon siguro, na-notice ko bala lately nga daw nagadistansya siya sa akon. Medyo makapanibag o, Bibo. Kag isa pa, daw ginapangita ko naman ng iya nga ginatag kag ginapakita sa akon nga mga atensyon. Amo na, nahadlok ako nga basi. May nakita na siya nga iban. Pero ang problema ko gid subong, paano kung hindi na siya sa akon? Paano kung nakarealisar na siya nga tigulang na ako kag hindi kami para sa isa kag isa? Kag basi, wala na siya tuyo tuod nga mga luyag kag makipagrelasyon sa akon. Kay ti, sa ginapakita niya subong, waay niya naman ako ginatagaan pasang kung anuman nga atensyon. Daw ginbaliwala niya na gid ako. Siguro nasakit ko man ang balatyagon niya. Tungod, madugay na gid man siya nga nag-aasa sa wala. Pero waay gid siya abi nagtiyaga. Sa subong, Bibo, do naghinulsol ako. Nga waay pa ako nagpakatotoo sa iya. Paano kung hindi na siya tuod sa akon? You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, you're on 107.9 Winner Radio in Ininir.
Kaupad gyapon si Kuya Bibo sa programa Heart Stories. Kag sa ikaapat na nga bahin sa katapusan nga bahin sang sulat ni Vic Vic. Sa pagbadayan ko, ka-winner, siling niya, Bibo, sa tuod lang. Doon nagahinulsol ako nga wala ako nagpakatotoo sa kay Andoy. Sa subong, medyo makapanibag-o kay daw hindi nagid siya magsapak sa akon. Nagapalayo siya sang hungod. Nahuyaman ako nga ako ang maglagas-lagas na sa iya. Kay hindi ko na gusto nga ako ang magwa nga interesado gid katama sa iya kang nagalagas-lagas. Nga ayhan nga naguntat lang siya. Nakita ko gid nga daw ka desidido man sa iya sang una pa lang. Pero nga gulpi lang siya nga nagtalikod sa akon, Bibo. Hindi ayhan nga may bag-o na siya. Gusto ko naman tani nga magrisgo nga magsulod sa relasyon upod sa iya. Pero wala na siya nagapakita pa sang intensyon. Alangan naman nga ako pa ya ang magpakita-kita sa iya sang motibo. Basi karon nga magwa nga ako pa ya ang patay luyag sa iya nga babayi. Kag pwede niya ako nga matake advantage, hindi bala, Bibo? Bibo, paano ko ipabutyag sa iya ang akon dako nga kagustuhan? Ngaliwat niya ako pangaluyagan kay ready na gid ako. Nga sabton siya, kag magsugot nga mangin kami na. Malam na ko para magpangayo-ngayo sang advice. Pero amo na galino kabudlay gid magdesisyon sa subong. Nga ako lang. Nanugunan ako matuod, Bibo, sang oportunidad tani. Nga mangin happy man ako. Mangin malipayon man. Kung nadayunan tani nga magkarelasyon kami. Kung ako man ang magpabutyag sa iya, basi hindi niya naman ako gusto kag kahuluyan luwasin na masakitan pa ako kung i-deny niya ako. Pero kung hindi man mangin kami, kag hindi na siya or may iba na siya, ambot, paano ko tubangon kay medyo masakit na gani subong nga nagapaabot ako nga magpalapit siya liwat sa akon. Di paano pagid kung hindi na siya or may ara pagid siya sang iban. Ano ang maayo kong nga himuon, Bibo? Hindi ko man gusto nga usikan ng tinion nga ini nga may lalaking nga maseryoso sa akon. Sala ko gid nimo kay wala ko siya ginsaligan kagintagaan sang tsansa man lang. Salamat gid, Bibo. Kag pasensya na. Medyo hapaw lang ni ang akon nga problema, pero luyag ko gid nga i-share sa imo program para kapangayo man sang advice. Sa subong, do hindi man ako mahimos, kaangay lang nga do hindi kami kilalahay nga duha sa ulubrahan. Wala nagasapakanay, kag nagalikaw siya sa akon, kag kun magbugduhanay manggid kami. Tungod na lang ina sa mga orders, kag delivery. Para sa obra na lang. Kasayang lang gid, Bibo, kun makadto ini sa wala. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now.
Ka-winner yon 107.9 na Winner Radio. In. This is Heart to Stories. Kaupad gapon si Kuya Bibo. Kag nabatian nyo ang Heart to Story nga ginpadala sa ato ni Vic Vic. Well, bago ako sininga thoughts on the matter, ang advice nga ginapangayon niya, or I might say opinion ko sa iya sininga problema, hingalitan ko man sa giyapon ni Watt, no, nga ma-invite ka mo. Basi ka mo man may mga tagsa-tagsa ka nagapabugat sa inyo sa mga balatyagon sa subong na gusto nyo sang may mapautwasan. Don't hesitate to trust ang aton sa nga program kay iniya gindisenyo gid ang Heart Stories para palautwasan ninyo kag para, no, nga saligan ninyo sang inyo sa mga problema. Pwede nyo gini na i-send sa atin sa nga Heart Story email sa dearheart1079@gmail.com. O hindi gani sa atin sa nga Facebook page, pangitaalang page ni Bibo, Bibo Guapito, Win Radio Iloilo. Bibo Guapito, BIBOGUAPITO. Kag kung pwede, sa apat yun na ka parte-parte, no, ang inyo sininga sulat, kung magbuhat ka mo, kag isend lang ina, no, sa email. Again, dearheart1079@gmail.com or sa Bibo Guapito Facebook page. Kay inaya tagaan tagid sang ligwa, no, kag oras nga mabasa ang inyo sining mga sulat. Well, pare na sa matugdata sa akong thoughts on the matter sa problema ni Vic Vic. Diretsuhanay na madam mo simple lang madam. Need lang magpakatotoo sa nabatyagan nyo. Mula na yan kasimple. Need nyo lang gid magpakatotoo. Hindi na kita bata pa, especially kamo, para nga maglikawanay. Klaruhan nyo tanan sa inyo, no? Kung maghilisugot, buruyot. Kung hindi man gid ti buruglag or burulag di ba? Mo nang hamba sa mga katigulangan, di ba Maninoy Rams? Pero tuod na, no? Diyos me, sa edad na kamo para matapos insigida ang isyu nga ina, no? If yes, yes. If no, no. Amo lang nakasimple para maklaruhan na. Uy, dali lang. Nadumduman ko lang gali, no? Ay tuod, no? Nagsulod gulpi sa pinsar ko ka-winner. Ang trending bala nagligad ngayon adlaw ang Yang Constantino and Ryan Bang nga closure issue. Ito bala sa ila sining nga show. Bao do amo gid gali tuod ang inyo sining nga istorya ni Andoy, Vic Vic. O yun di. So si Yang ikaw, si Ryan, si Andoy. Well, I'm kidding lang, no? Nag-joke-joke lang si Bibo. Ginapamalamag-an lang yung sining nga buot. Pero di ba ang natabo sa ila is nangaluyag si Ryan Bang. Nagpakita motibo, naghatag kape kay duwa mo tong na stressed out naghatag kape kay yang nagapalapadala. Kaso dumambal naton bala nga nagpabutyag siya nga nagapangaluyag siya. Kaso sa ulihi gulpi lang siya nga naguntat. Kayang abiya hindi siya gusto ni Yeng. Gali kay sadto nga tion, sadto nga time, ginakilig-kilig na ya ang babaye, si Yeng Constantino. Ti paano? Kay wala na nagpursige si Ryan. Hasta nga nagsipak na lang ang dala nila. Kag wala naklaruhan. Ti sa subong, nakapamana na ya si Yeng. So doon mo na bala, no? Wala sang closure. Gulpi lang yan nga ng ghost or nagtalikod si Ryan. Amo-amo gid sa inyo sining istorya ni Andoy, Vic Vic. So daw kamugid. But let's try sa inyo lainon ta ang ending. We should learn the lesson from Yang and Ryan situation. Amo niho kabay nga makaistorya kamo kag maklaro ang tanan. Kung wala man lang sang sablag kag pareho man lang kamo nga nagaluyagay. Pareho kamo nagahigugmaanay. Pareho libre. Kag handa nga makigupod sa isa kag isa. Then,
ang ending nyo is entirely different from Yang and Ryan's story. Happily ever after ang inyo yang ending. Diba? No ka nami, no? Lantawon ko na mo ng inyo siningamangin ending. Seriously, maski ikaw o siya ang magpakita ka intensyon subong nga maklaro ang nautod nga romantic treatment ninyo sa isa kag isa. Wala ginayaga matter. Maski ang edad mo, wala ga matter. Kay tido ginatagaan mo gidabis ang emphasis nga tigulang ka na, nga maedad ka na, para magugma-gugma. No! Definitely no. Wala ya edad sa gugma-gugma, Vic. Isa pa, 43 ka pa lang. Kabata ba sa imo? Ga aso-aso pa na yan. So parang i-curtail mong imo sini or dalukan mong imo kaugalingon, hindi, no? Nga maghigugma ka, makipagrelasyon ka, kag mangin malipayon ka. Don't do that. So ang importante diri subong nga wala ka pang hinayangan. Nga maklaro ang tanan. Kag kun kamugid man, so we will be happy for you, no? And Andoy. Kung hindi man gid, so let's accept the fact, the reality, no? Accept it. Kung hindi na pwede. And pwede na kamo maka-go on with your own respective lives. And above all, para may closure. Para madula ang mga doubts. Ang mga questions. Kag para ma-solve ang problema mo. Ang problema nyo. That's it. As simple as that, Vic. And kabay, makadesisyon ka. Kamo, nga maklaro nyo na ang ini nga mga bagay sa isa kag isa bago maulihi ang tanan. Sa liwat, madamo gid nga salamat sa pagsalig sa Heart Stories. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.